brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. Action Reports, second portion. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo, Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Biyernes, bulan sang Setyembre tuig 2021. Uy, 99 kaadlaw na lang ang nabilin Paskwa na. 106 dias na lang saylo na kita sa tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo ngaton arangkadahon karon nga aga. Hindi lang DepEd, pati ng Commission on Human Rights maga-imbestigar na sa kamatayon sang grade 10 student nga biktima sang hazing. Baw, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, pasulabihon ko pa nga mapatay sang sa mag-atubang sa International Criminal Court. Samtang siling sang presidente, may korupsyon. Yes, ngara sa gobyerno. Ya may korupsyon sa mga senador. Sa akong kabinete, nungka puerte. Amoy ning mga isyu nga aton talakayon karon nga adlaw. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang ditribayo. Dako mabulig sa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:37 magluwas sa DepEd nga ilagid obligasyon pag-imbestigar sining grade 10 nga estudyante nga ni nga suno sa report na patay sa hazing. Ang Commission on Human Rights naglabot na sa ila ang report kag maga-imbestigar sila sa kamatayon sining grade 10 nga ni nga taga Negros Occidental. Ang report sa kapulisan nagapakita nga ang kamatayon angot sa hising nga bangod sa mga puluyan sang sospitsado nakita ining bugsay bla ning wooden paddle nga ni amo ning ginalampo sa lawas ang mga estudyante kung mag-intra sa fraternity. Pero ginaklaro ko may mga fraternity nga mayo galing iban nga fraternity pangastigo, matawag ka utod, kastiguhon mo, daw hindi amo, no? So, siling sang spokesperson sang Commission on Human Rights, Jacqueline Digia, siling niya ining napatay sagtong Setyembre 9, bangod sang himatuma, dihamak ka mga lago, bala, hamak mo anuton, kay mo ikabugsay. Suno kay Digia, ang biktima, gin-report nga nag-upod sa fraternity sa tong bulan pa sang Marsyo. Pero wala siya ginpaidalom sa initiation bangod minor de edad pa siya. Pagkatapos ang birthday niya, 18 anyos na siya, pagkatapos amuto ang natabo nga paghanot sa iya sang paddle initiation sang fraternity nanugid sa siya iloy. So, dito kag wala matabangan ang bata napatay bangod siguro hindi makagwantay sang hanos bala. Balo kaning mga fraternity nga ni ti maagi kadaya amot nga galibog ulo kos ni nga ang magpakastigo kanay antis tawgon ka nga utod
Pwede malang hindi lang tuman bala, may jutay nga pitkanay pero hindi lang nga hanuton kakabugsay da. Amo ginaya, manginutod ka, matawganay ka mo brother, kastiguhon ka nay. Ti iban to yang nga nakastiguhan, mabalos na. Ang masunod nga i-recruit nila, balbalon man la tudo. Do kabudlay naman na iyang magtawganay tautod, bakulon mo ko anay, akalain. Mag-amo mo lang na nga, magtawganay tautod, magbinakulay kita, kamulanda. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini.
Philippine Standard Time, las 6:46. Ang masunod nga isyu idulong sa aton, sangsan piripigid si Presidente Rodrigo Duterte. Siling sang presidente, siling niya mas pasulabihon ko pa nga mapatay sang sa mag-atubang sa International Criminal Court. Di kay kinasugdan na do patubangon siya sa International Court bangod sini nagkalamatay sa iya kampanya batok sa druga. Di siling man ni Harry Roque, ang presidential spokesperson niya, ang reaksyon sang presidente halin pa sang una nga gusto niya mapatay na lang sang siya mag-atubang siya sa korte sang mga dumulong. Amuning niya may korte ya pungsod Pilipinas nga didto kay matubang sa korte sa iban nga pungsod. Nya kung may ipasaka nga kaso dapat dire sa hukmanan sang Pilipinas kag wala sang jurisdiksyon ang International Criminal Court. Nya hindi man ta miyembro nga ang ilapiliton kag magkooperar. Kag paano sila makakuha ebidensya? Kaya wala man sila diya labot sa aton pungsod sang Pilipinas. Sos, siling sang presidente, ay, matulugan lang nga kaso. Nya bisan magkinaano, hindi ako mag-atubang sining pila ka mga panumbungon batok sa mga linibo nga nagkalamatay nga ginaligar akong programa batok sa iligal nga druga. Puwerte, no? Amo na yung tindog ni Presidente Rodrigo Duterte. Kay man kung matapos ang termino mo kung wala ka na immunity, amo na nga daw ginaduso yaman ang lawas siya nga magdalagan Vice Presidente. Isa sa mga rasunes amo ni nga base kon arangkadahon siya sa International Criminal Court. Usisaon ta pa na ang aton sini mga pagsulundan sa pungsod Pilipinas kung bala ang Vice Presidente may pareho man nga immunity sa Presidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ni.
Radio Philippine Standard Time, Lasais 5. Wala katapusan na ni nga balbalanay alin sa mataas nga palangakuan ang presidente kag ang Senado. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte, siling niya ang korupsyon naga-exist na ya. Ara na ya ang korupsyon. Pero ang mga cabinet member ko matinlo na iya sila. Wala na sila yasang korupsyon nga ginahimo sa gobyerno. Nya kung magsiling ko nga wala sang korupsyon kaya dagabutig ko may korupsyon pero wala maghalin sa akon kabinete. Nya sa Senado may ara ay kalain. Senador naman kag Senado ang yagin puntaria. Siling sang presidente kahapon nya kamo nga mga gago kamo, wala kamo sa nabalaan kundi grandstanding. Yamak mo, purti gago ang panawag ya sa pila ka membro sang Senado. Nagbutarta sang senador gago ay kalain. Di kalabanan da mga abogado man, kalaman. Panawag sang presidente gago. Nya mga gago kamo. Grandstanding lang kamo. Purti no? Purti man ang arangkada sang pila ka mga senador. Wala na ni katapusan nga balbalanay. Pagkatapos ang filing sang certificate of candidacy, bantayin nyo, mas magadalom pagid kag magalala ang itsahanay kag pilakay sang masakit kag personal nga mga tinaga. Nami ni first time ni nga masadya kag magarot ang eleksyon kay bangod ang presidente gid mismo among gabanat ya sa mga senador. Gabanatay sila, wala na ni katapusan hasta na ni pag-abot sang piniliay. Bao si Richard Gordon gid ang gina-target sang presidente. Ipa-audit na. Bisan magsiling pangkuha nga wala sa labot sa pribado kag mga NGO. Siling sang presidente ara na sila pa-audit na. Masadya ini. Napauntat yaman ang investigasyon sa Senado. Galing ang investigasyon magapadayon. Kaya daw ara na, gahana na, daw damo na ang maigo sini. Kalabanan Chinese pa, kag mga abyan pa ni Presidente Rodrigo Duterte. Siling ni Ping Lacson ang investigasyon amat-amat nagasaka, amat-amat nagapanuktok ka sa Malacanang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo. Standard Time, las 7:02. Happy birthday anaya kay Darna Castigador sang Dos Hermanas Talisay, Panamyaw, halin kay Ermelita. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3 for Radio